Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Today is a Monday, Lunes kita maka-aksyon nga presentation sa inyo palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Today is November 21, 2022. Palaton man balikan ang aton nga kasaysayan maka-aksyon sa itong November 21, 1849. Medyo malawig na nga panahon pero iniimportante para inyo may baluan. Nga muling adlaw maka-aksyon kung saan o gin-issue ang isa ka kasulatan o kung isa ka decree nga nag-adapt maka-aksyon. Sang standardized, magsiling ka standardized, amo nang isa ang konvensyonal o kung ginabato na maka-aksyon nga mga pamaagi. Ilabi na sa paghatag sang pangalan sa mga Pinoy. The Filipino name, subong man ang apelyido, ang surnames mga kaaksyon. Ini pinaagi sa ginatawag naton nga Claveria Decree nga gin-issue mga kaaksyon ni Anay Governor General Narciso Claveria. Diri mga kaaksyon makita ang listahan sa mga pamilya o kung apelyido sa mga pamilya in alphabetical order. Rason kung nga maka-aksyon kung inyo maobserbaran, kalabanan sa itong mga apelido, aton nga ang mga apelyido are of Spanish roots mga ka-aksyon. Magot ini base sa catalog sang Spanish surnames. Ini maka-aksyon lamang sa Claveria Decree, ginpasangkad lang, ginlakip ang pangalan sa mga lugar, ang pangalan sa mga tanom, ang kasapatan, minerals, art products, mga batasan mga ka-aksyon, both sa aton native nga mga lengguwahe kag sa Espanyol. Suno kay Claveria ay gin-distribute ang listahan sa mga family names sa nagkalain-lain nga mga pinuno sa mga probinsya. Then ang kada head sa province mga kaaksyon ginggaan sa mga listahan ang mga pari that time because during that time, of course, Catholicism or religion was the center of colonization. Depending mga kaaksyon kung ano madumduman niya sa number of families sa isa ka barangay, ang pari ang nag-alokar sa parte sa mga listahan sa ginatawag naton nga kabeza. Ang kabeza is the original name sang barangay o kun head sang isa ka barangay. Ang kabeza naman ang hatagan sa responsibilidad nga mo ni mga kaaksyon magbulig sa may mga edad na sa isa ka pamilya or the older person in its family mga kaaksyon nga sila mapili handpick kamo anong inyong apelyido. After sina, there's what we call registration. Ang individual nga involved mga kaaksyon subong man ang iya diri nga direct descendants amo na lang ila gamiton nga apelyido. Amo naman siling ka nga paano nato nakuha ang aton apelyido. Actually, halin ina siya sa Claveria Decree. Tapos ang aton nga mga katigulangan sa una, ginatagan sa otoridad nga magpili kung anong apelyido ta. Gusto Chinese, mo di ba no? Kaya do amo man akong paano sila magpili sang ila apelyido. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon akong inyo lagad sa kanginan Aksyon John Diaz mga kaaksyon. 34 days na lang antis ang adlaw sang Pasko. Tag 41 days antis ang 2023. Per months na naman panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Dili kita sa aton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinala.
Sa aton nga mga headlines mga kaagsoon, mga balita nga dapat iyo bantayan diri sa aton nga pagpangalagad. Sa aton headline number 1, anay tanod mga kaagsoon, ginlothang patay sang napulog ka mga armados sang kalalakinan sa banwa naman sang La Castellana kahapon sang hapon. Na-interview nato ng hepe sang kapulisan suno sa iya. Ginausisa pa sang mga investigador kung bala mga rebelde ang yara sa likod sang sining nga krimen. Ang kompleto nga detalye sinabantay nyo sa tuman nga pagpangalagad. Sa tuman nga headline number 2. Encuentro na naman. This time nagluntad mga kaakson sa sunad sang Gihulngan Negros Oriental. Kaya nasang kagahon mga kaakson mo pang katunugon sa mga residente dra mismo sa area sang Gihulngan sa nagluntad ng nga encuentro. Ang report nga itong nabaton, isa ang patay. Sa bahay naman sang mga rebelde, may mga na-recover ng mga matag-as ng kalibre sang armas lutang. Sunod rin sa kapulisan sang La Castellana, nga adjacent mga kaakson malapit sa lugar ko sa rin nagluntad ang encuentro. Ngayon ang encuentro nga nagluntad na may posibilidad na may kaangtanan sa pagbatay sa anay tanod sa banwa sang La Castellana. Anong koneksyon ato ni doon? Dugay-dugay. Sa banwa naman sang Kawayan, oy senior citizen ho, batinirong isa ka lalaki kaya ginapasibangdan mga kaagson nga mo kuno naghilo sang iya mga hinakpan ang iya ginasagod nga mga manok nga nagkalamatay mga kaagson na ginalantaw diri nila nga rason ginhiloan kuno ng mga manok ay gali ang sa likod so balay sining sospek talamnan ka biktima talamnan ka mais diba siguro timing ng pangbutang sila guro mga fertilizer dito guro nakasapong mga manok kagin pang toka do ka mga manok at disgrasya ang biktima mga kaagson ang padayon karon nga ginabulong sa isa ka ospital. Sini nga po nagpangagin sang update suno sa mga kapulisan. Ang biktima ang ginoperahan. Balita naman gikan sa Bacolod City Government Center gadulong temporary action artay hupon o pagkare global as implementasyon sang trapiko dapat tunaon sang sudad antes kunong tuwing kag impounding operation ay sunod naman sa leader sa mga negosyante, which I truly agree. Kaya ibig na natin ka-regulate ni ang pag-lessen kag ang pag-regulate sang mga nagabiyahe nga salakyan is not the primordial resolution para masigurado naton nga ang sistema sang trapiko was in place. Traffic problem is a perennial one because for so long amo ni problema naton kay we are not coping up. Wala kita nag-adjust sa kung anong ginatag sa aton sa advancement sa industrialization, anong ginatuga sang globalization. So dapat diri kita mag-adjust, no? Pero kay ni mga policy ni mo nga mga towing, impounding, these are all part of the policy. Pero when we talk about the system itself, dapat siguraduhon naton nga nakaplastar ang trapiko. That is system that is under management skills mga kaakson. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Sa ito naman ng mga balita nasyonal, ang idolo ko nga first Asian American, Asian African, kag first women of color nga Vice President sang Estados Unidos ang nagbisita mga kaakson diri sa pungsod Pilipinas nga nagpadigayon sa pila ka mga pagsinapol ubod man ang pila ka mga organized sector, organized group diri sa pungsod Pilipinas. May pang taga Estados Unidos, may plano siya nga makighinon anon makig-istorya sa mga progressive sectors. Gusto yung mabatian anong ila diri nga mga ila mga hibubunot, ila luyag ipalabot, no? Pero ang pagbisita diri sa Pilipinas, damo man sang epekto mga kaagson. May mga pledges na sa pagpabakod sa vaccination program. Like for example, food security kag 5G technology, ang Estados Unidos ang nagpasalig nga buligan ng Pilipinas para maka-cope up sa sining mga pagbag-o mga kaakson, which is an additional point or plus factor para sa Pilipinas nga kabalo kita nagasuprer sang tuman kataas nga inflation kag perti kalubong sa ekonomiya. Aksyon John Diaz, balita nga patas.
hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome sa atong pagpangalaga dining Action Reports afternoon edisyon. Lunes kita, November 21, 2022. Subang hapon liwat na magkita magadulong sa inyo sa pila ka mga bago madalagko nga mga balita nga natipon sa atong mga Action Unit Reporters, sa atong Action Correspondents. Handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga balita. Sa kinahanda na ko ng inyo alagad sa kanginan Action Jan Diaz. Welcome na welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Ay mga ka-aksyon, sa inyo dira ka mga mensahe. Ibutan lang sa ito naman nga live stream. Ato nila pagkabasahon dugay-dugay mga ka-aksyon. Hindi ka mo dira magkalipat nga i-like, i-share ang ato naman nga live streaming sa Facebook mga ka-aksyon. Sa text naman, ato nga text hotline. Bukas ang gihapon 0963-7570-874. Ato ni natagan sa Igtalupango na inyong mga messages dugay-dugay. Pero hindi na kita maguyang pasang temper check nato nga patrol. Pinaguling ang sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod sini nga hapon. Action Reports Afternoon Edition. Kung naton sa patrol si Action Zil Minardo. Action Zil, nagaulan pa sa Bacolod? Action John, good afternoon. Medyo lubong si Zilaw. Ara na. Action John. Yes, good afternoon Action Zil. Wala man nagulan, galing kay ang galom sugong dari kami sa may sumag ayon. No, ang aton kalangitan do ano gid itom gid no, pero kagina daw medyo nagatulo talithe gamay pero sa punta gani do aso-aso na tabas sa talithe na wala sa punta pero dire sa may sumag action dyan ayon wala naman okay. no ang makitaan ta diri halin driged no itom sa kalangitan subong yang hapon kagati damo no sa mga salakyan slow to moderate diri ang lakat sa nga trapiko sa punta naga-stack up ang mga salakyan kasubong going to south maligwalan ni siya kung makalampuwas na di sa may sumag dito na sa may bago sa may talok pala yun action dyan maligwan na ya ang dalanon pero kita ko Action Zil sa kinabyan nyo katahom na dasang do ambot kung tapos na ng merkado wala pa action dyan lapit na lang kaya ilang mga vendors sarap magyapon sa sagwa na daw inagurahan di ba si mga December ni action dyan or January kaya sa babaw nila to may araman na parking lot na action dyan sa may rooftop kag ang sa dalom ni iban nga mga bloke wala pa tawag roll up balaksyon dyan no so wala pa gid totally natapos pero napintahan na ni ang sasagwa no orange na ang pinta kag ang sa mga sulod sang bloke wala pa pintay action dyan no so gapabilin pa ang Action mga Zil vendors. anong color sa pinta orange gid Orange yes nga orange aw amo ng color ka sumag gani nga orange kinang ilang na na paminsaran nga pinta para maibago action dyan kaya sa Libertad color pink po color pink so gwata ni gani colorino tani tanan ino kay tini line color sana para makulay ang buhay sa may Libertad wala pink ano base ano man base political color guro ng orange bilyar ano hindi man ang sa bagay before it was Villar sang gapapili sa bilang presidente pero in local I don't know if it's a political color ang orange no kung political color then I won't agree nga dapat orange na dapat neutral color di ba amo gani nakay daw wala man di sa aton sa orange nga Tara, sa political action dyan may nagpadala sang may nag-comment may ara gali okay tingala ko nga orange may ara may ara gali may ara pero yung ginakasyudade ang sa action dyan hindi niya pero yung kasudadi yan ang guro ka Lone District okay oo amo na galing nga orange amo na galing nga Oo. orange tingala ko man base, at oo. yung political color gani ang importante matupo sana importante Ang tawag matukod na kami da dyan. kag magamit na kay kisa bala kaluluoy madaksyon sila nagabaligya Oo. dabla sa kilid sang dalan nga kung magbundak ang ulan ba yawan man sila pangimos oo correct action dyan labi na gid ang mga nagalatag lang bala no sa igad sandalan kag ti do kabudlay gid no biskan sa mga nagalabay-labay action dyan kung kakisa basta may tendency nga kung dagko nga salakyan ang magalabay no kay iba naga tawag
da nagalabaw bala kis action dyan, ng ilang mabaligyaan, may araman nga tricycle lang kag daw may papag, aran ng standby sa dalan. So, hindi ka dapat pwede. So, amo na nga, base pa lang, no? So, kung matapos na niyo, matalapod sila tanan matagaan da pwesto sa may sumag public market action dyan. No, kag tiya, subong man nga hapon, ang ginaugtasan gida permi ang lakat nga trapiko kay diri sa may dalan Araneta sa tuwa sa Metrodome do laba-laba na gidaksyon dyan kagina do naglibot na lang kami pagpakadto di sa may sumag do kay sa may dalan Hernais kami so dire kami sa may Lacson na lang naglibot action dyan lapo sa may Golden Field kay grabe gid mga 20 minutes na kami guro nga nagahulat sa may Hernais no wala gyapon nga movement sa salakyan What's the reason behind Action Sale? Nga do per take na that's for so long for 4 months already binula na Action Sale ang traffic dila sa Hernais. I was able to ride and pass by sa mga sinang lugar per take. Anong rason nga man? Ang ginaobra ni Action dyan nga dalan. So for sa may 2 months amon agyapon ang problem naton. Ano nga no nagdugay ang ginakayod aw? Amo gani kay nagliga na rin lang di ba itong sa may atubang sa Metrodome subong daw nag-extend as sana sa may mga litsuna action dyan ang ila sini nga pagakutkot no so hinay guro action dyan ang trabaho sini Namin na guro pa-check na naguro sa DPWH ay nga ando ka dugay kinita nga excavation darang ila kag ano na ang dredging or ano da panawag na nila darang ginakayo nga pero talagang perwisyo sa traffic eh. Kay luwas na action dyan nga may klase, no? Kaga dugangan pa ni sandalan nga ginakayo, ang sakop man bala tabok, tabok pabalik sini sa mga estudyante sa may pedestrian. That's why ang lakas ng trapiko man action dyan, medyo mabugat kid. Ilabi na kung amo ni oras sa mga alas 4, no? Downwards na action dyan, sinisang kada adlaw kid, no? Especially kung may klase gid action dyan. Oh, I mean we are not against development because that's part of development. Pero Yes. if the construction is too slow, then di naman ang sakto. Kay tay damo pag isang pwede nga kayuhon man nga area eh. Pero dara bala, I mean isina ang specific nga lugar on observation lang. Sa asasan una nga sige na dara. Pero may kakayo man action zero mo ni oras? Wala action dyan, no? Amo na ganing kakatingala ko kay patrol talo adlaw action dyan mo makitaan mo gina kung may tao dira no kay aga kutkot siniguro ang bakhoged pero kung wala ko da may maglabay kami magpuli gabi na mga 11 pasado kay dapat ang ilang ginaobra king kakis action dyan gabi na kay bangod hindi man sila makagihoged kung adlaw do bangod sa kadamuon sa salakyan nga nagalabay kung gabi wala man kuming gakakitaan dira nga nagaobra lain nagligad sa may dalan Hernais nga nagasiminto makitaan ko action dyan pero hindi sa may mga drainage na dire no ginakot-kot nis wala ko may nakitaan amo ni nga oras o sang kagina sa pagpatrolya namon nga may nagakayo dira sa dalan Araneta action dyan. Kaya ano na nila ipabayan butangan sa tubig para dala magtener kung magulan. Dapat ginakayo na nila kay makamakon mo. Wala labot nga it could cause a problem in the future base wala pa na danabla sa mga traffic barricade nga mga siling blanco may ginkot-kot day base magkanabulasot da ikaduha sa tion nga subong nga nagabalik ang klase perting traffic kiti damo sa salakyan. Traffic is good because it could speak about development. It would be bad if wala sa sistema ginapatuman. It would be also worse kung mismo ang kayo dara daw ginapawalaan lang nila ang gina-construct dira. Mamangkot na tong permisan o napatapos na kinaligad pa na nga kayo hanay ang ila. Umaget kay gang sa diri sa may Jollibee to blayon action dyan ano na Rizal kag dalan Araneta kag Lizares do dalan Lizares kag Araneta sa tubang wala pa man gyapon na tampukan naman to kayang bako ligad bala nga base sa sini nga mga semana matapos na pero wala man gyapon no do galaba lang nga galaba kun galawig ang days ang duration sang time nga gina-construct so among mangyapon action dyan do galala nga nagalala no kada adlaw ang lakat sa traffic ko no especially kung mga working days kid no kag may mga klase action dyan. Hindi man ta kasi nga thorough scrutinize na no kay hindi ta engineers but DPWH or anyone in charge sa sinang proyekto owe us an explanation. Dapat i-explikare sa tao nga it was delayed, nga amo sinadara ang sitwasyon nga wala pa nagatampukan, nga with the further budget that you have, hindi na dapat sa implementation sa project, but i-enlighten nyo para sa ano nagkakatabo sinadara, are they delays? Ano man, wala sang materials, anong problema? Nga delayed ang implementation sa project. Para at least
Anak galabay makaintindi, okay, pwede na kayo, usumong kayo mo ni problema, may problema, dara, in terms of mechanical nga mga aspects or functions. So, fully nga matagal na sang talupangod unless we'll call the attention of DPWH kung hindi magsabat ang local, we'll go to the region. Yes, correct. Ang maganda action dyan, no? So, lato-laton base pa lang, no? Makatangman sila sinisang ilang statement action dyan regarding sa mga ginakayo nga mga projects, no? Especially sa mga dalanan diri sa may syudad sang Bacolod. But so far action dyan, na po ina ang latest update nga madulong naton diri sa may syudad sang Bacolod. Ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol ang pinakaling nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod subong nga hapon. Mga kaakson, Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricol. Over the standard time na 5:26 sa aton nga pagbalik mga kaakson ng mga balita, mga report. Bina ang pinaka-latest nga update may kangtanan sa nagluntad nga enkwentro sa syudad dira sang Gihulngan sa Negros Oriental. Update man sa kaso sa pagbagalutang sa Banwa Santa Castellana. Dili sa gihapon sa pagbalik sa Action Reports Afternoon Edition. Stand by. Lagi Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Teka, kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na dason singa na pasensya ma. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Ang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanahan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapasitikar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung kumanati. Update mga siya. Matinandao na siya mo. Damo to nugid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga
Base ko makadaog ka man ra ko tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan kagin ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Inganatan ng Sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay kong pizza lang agi kaya nga mo ito. Muna ka lang. Dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na abe. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 kasimana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Edition.
Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:40 na. Mga kaakson, anti sa report naman na Action Art ay hupon, dugay-dugay ato ni Plastar ang detalye man sining nagluntad nga shooting incident sa Bano sa Castellana or will be checking Army or Brigadier General Inocencio Pasaporte sa 303rd Infantry Brigade. Pero dili kita anaya sa report naman ni Action Art ay hupon gikan sa Bacolod City Government Center kahit yung suggestion diri sa business sector kayuhon kunwari ang traffic antes ang impounding kay giban pa gid nga mga policy regulations sa syudad sa Bacolod. Action Radio City Hall Report. Daton sa piyakalina sa Action Art ay hupon. Action Art mayong hapon. May nga po Lacson na dyan conforme actually ang hanay sa mga negosyante sa plano ni Mayor Albi Benitez nga magsulod bla sa sining agreement kag pag-transact sa isang private group kamo mag-manage sang towing kag impounding operation diri sila sa Bacolod against sa mga illegal parking activities sang mga nagapanagya sa salakyan. Pero siling diri ni Sir Frank Carbon, dapat ining implementasyon action dyan nami man. Pero mas nami, pagikon una ako na ariglo ang dalagan kag trafiko sa palibot sa syudad. Ang kinamunod diri ni Sir Frank Carbon, number one, siling niya kabaluka dapat i-determine na sa city nga may aragid man niya sang ialaw nga mga areas nga pwede parkingan sa mga customer sa mga negosyante. Kay sinya kung hindi na maplastar karon nga way nagid sang pwede maparkingan ang ilas ni mga customer, sila nga way kana na income sa ulihim mo kay ti puraw lang labay tanan ni mo customer kag kung may hapitan sila ti amo nang mabudlay kag para ma-set up gid sila niya. Number 2, sila diri ni Sir Frank Carbon, sila nga dapat man nga ining loading kag unloading sa mga dipasay nga masalakyan must be regulated also. Kaya sila nga, subong nga pinagusto lang niya mo. Bisan din lang unloading, loading, nga dapat stricto man, nga bantayan, kag ipatuman ang kasuguan sa trapiko sila action dyan. Pero sila nga, wahin na yung problema, ang tuwing ni kag impounding, okay gina siya, pero mas nami, kung initanan on top, may ara-alay no sang pagplastar sini into a proper perspective para nga at least mangin smooth ang dalagan niya kag hindi man mangin disadvantageous sa part sa mga negosyante nga mong direkta sining mapiktuan sa uli kung wala asang parkingan ng limawa ang ilaya nga mga negosyo yaring palayag Action Art karon na lang siguro ang ate karon na lang okay ay mo nga mga pispis ga ginaod na daw sana layo ko nga alayo ka sige ari ko sa kwandeo sa diin ka puno dol layo sila sige Action Art amo lang nga balita gikan sa Bacolod City Hall Action Art tay hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio Action Radio City Hall Report. Salamat gyud sa report ni Action Art ay hupon which will also truly agree no sa iladring plano na dapat unahon ta na yung sistema no before maka-action ang regulations kay para masiguro naton maka-action na plastado no ang aton nga traffic system and then that's the time probably we could further improve and expand ang mga policy regulations naton nga ginapatuman hindi man sa may syudad sa Bacolod. Maka-action kaina gid lamang sang aga may ara sang encounter nga nagluntad mga kaaksyon dito sa bahay naman sang sitio Bandirahan sakop sang barangay Trinidad sa may syudad sang Gilngan. Tabo ini mga around 6 AM mga kaaksyon yung Sir Inti ginpayag diri sa press release naging pagwa sang 62nd Infantry Division o kon Infantry Battalion sang Philippine Army nga ini mga kaaksyon nagresulta sa kunsariin ang ginakabig nga notorious nga leader sa Central Negros ang napatay mga kaaksyon sa sining nagluntad nga engkwentro. Sunod rin sa aligasyon kung sa payag sa Philippine Army sa nagapalapit ang tropa sa mga militar. Sila ko nang una nga ginpalokpan sa mga rebelde. Ini ang nagresulta sa kamatayon ni Victoriano V. Baldonado
alias Rudy, 34 anyos, sang sitio Amamuyong, sakop sang barangay Trinidad, sa may syudad naman sang Gihulngan. Kag na-recover diri mga kaakson ang isa ka M16 rifle, kag may 3 ka mga magazines, kag mga bala. Subong man ang personal nga gamit sa mga katapo sang rebelde. Ang napatay mga kaagson, sunod sa report, isa ang commanding officer sang Section Guerrilla Unit o SGU sang Central Negros Front 1 sang Kumiteng Rio Negros, Cebu, Bohol kag Siquijor nga nag-ooperate sa 3 ka mga boundaries sang syudad naman sang Gihulngan. May area sa mga kaagson nga pati labot maginisili sa kanlaon nga bahin kag and of course mga kaagson diri naman sa portion sang Moises Padilla. Action, okay na? Anyway, check na lang natin si Brigadier General Licencio Pasaporte, ang commanding officers ng 303rd Infantry Brigade regarding sining ilang mga ka-action accomplishment nga nagluntad ng encounter sa syudad sang Gihulngan. Sir, good afternoon. Section John Diaz sa Action Radio Bacolod. Good afternoon, Action dyan. Kaya sa tarang nga nagapamati isang balita na programa sa buong evening, mayong gabi sa inyo tanan. Yes, sir. Anyway, can you please tell us something, sir? Ano yung background, sir, man? Siyang encounter nga nagluntad. Yan anong pinaka-latest nga update development, sir? May nagluntad nga ko, isa ka encounter na sa report, yun ang aga, na report nito aton tactical unit, ang 62nd Infantry Battalion. So nagluntad ining encuentro sa inang aga, pasado lang ko, alas 6 ang aga. So dito ini nikabo sa sitio Bandirahan sang barangay Trinidad, Gihulngan City, sa Negros Oriental. So ini nga insidente, ang ginhalinan ini, nakabaton ang aton yung mga tropa dito, nga nakabase man sa Gihulngan. Okay. So pila na ni kuno ka report nga ara ang presensya sang armado nga NPA. So sa mga depensa gihapon ini tungod na ara ang reklamo sa mga pumuloy, sige lang pangayo ining mga grupo, kan siyempre hadlok ang minig pamuloy ng mga pumuloy dito, So aton na 62nd Infantry Battalion nagbuhat ini siyang security operation. So kaning aga naabtan ni sang atong tropa dito sa may sitio Bangirahan, amo ni nga nagluntad ining encuentro. So sa estimate sang atong tropa, mga accordingly 5 ni ka-armadong NPA dito sa area. And nagresulta man ni sa naglawig nga encuentro mga 5 ka minuto, according sa report ng atong tropa. So pag sa encuentro, nag-clearing ang tropa, ini nakakita nila, ang isa ka bangkay ng armadong NPA, lalaki ni siya, and nakuha man sa tropa sa vicinity, nga lapit sa iya, isa ka M16 rifle, na may upod niya ko, nga may 3 ka magazine, and base sa report, may mga live ammunition ini, totaling mga 43 rounds of caliber 5.56. Okay. Mga isa ka backpack containing personal belongings and accessories, and other documents dito sa backpack sini, So initially gin-continue man sang aton tropa ang purso, dito sa mga palalagyong NPA, and ang aton follow-on forces sa area together with the CTDRMO and katapos ang police amo ni nag-retrieve, kag napanaog nila ining tropa dito sa Gihulngan City mismo sa sentro. Okay. And later part ng kiming hapon, na-identify naman ining ining bangkay ka NPA. And ini ay gintilala nga mo si Victor Baldonado ata Rudy. Kamo siya ang nagapamuno sang SGU-3. Tungod may naka-break up ini into 3, SG-1, SGU-1, SGU-2, and 3. So nabilong ini sa Section Guerrilla Unit sang Central Negros 1. Sir, very young siya, pero ga-hold sa sang isa ka unit na, sang CPP-NPA. Medyo may edad na ni siya, So, ini ang Section Guerrilla Unit, amo ning mga stay-behind forces nila, Nara sa area, so ang
ginalibutan sini siyang section guerrilla unit nila amo ining mga boundaries sa Gilman City, Canlaon, kag Nueces Padilla. So base sa record no sa mga impormasyon, amo niyang responsable man no si Akarudi or si Victor Baldonado, amo man ni ang mga responsable to no sa pagpatay sa bago lang ng pagpatay kay isa-isa ka Kafgo no. Amo na identify man siya nga involved dito sa pagpatay sa Kafgo nga si Jose Lito Raboy no last September, and amo man niyang identify no yung nagapamuno ito sa pagharas sa mga pumuluyo kung ginasuspetsahan nila accordingly no na informant. Babalaan man natin hindi mo na informant ang iba nga pumuluyo, so amo ni siyang nagapanghadlok, and lately amo ni responsible no nung ginpalokpan nila sa layo sila, ginpalokpan nila ining ano no ginsnipe nila ining local PNP nga nakabase sa Barangay Trinidad last September 10. Okay. Sir, anyway, ang ining grupo, sir, are related ni sila or amo na sila taon yung man nga nag-operate somewhere in Negros Occidental or lain pag niya, sir? Sila part ni ka Central Negros 1. Siling ko ang ila area ini diri sa may ini nga group niya. Ginalibutan ini ay sa may tri-boundaries kag Gihulngan, Canlaon City, kag Nueces Padilla sang Negros Occidental. Okay. Sir, kagabi bala, amang around 5 p.m. rather sa hapon, sa may Lakas Tiliana, may ginpatay, sir, nga isa ka allegedly asset or informant sang Kafgo. Are you aware nga sa kaso ni Giovanni Umboy, sir? Ginapacheck ko na, no? But initial daw hindi pa man na asset sang ano, no? Nga siling ko informant daw hindi man na wala man na dito sa list ng ato na 62nd Infantry Battalion initially, no? So pinapa-verify pa namon ini. Okay, ang ilat allegations or according initial report, ang iniko ng mga suspect is nagapangita kung sino sa ila mga Kafgo kaya nagapanghangkat kung na mabato, sir, sa ila kay ti mga armed men ini, sir, ining pulo. Mga nasiling nato na no ang ining mga group kung nga pamatay ka mo na ang ginadala nila, ang ginahadlok nila ang pumuluyo para pag gusto nila mangayo o mag-extort din dali maghatag. So amo ni sila no ang ilang nga ginabuhat kung makita naton pag mga gusto sila patin para ma-justify sing ganon lang nila na informante kag gobyerno to justify the killing, pero balaan man natin most of the time hindi man na informant sa ating gobyerno or sa ating mga tropa on the ground. Okay. Sige. Sir, anyway, thank you so much for information. Again, share mo diri sa Action Radyo Bacolod, sir, pasaporte. Good afternoon, Gid. Okay, sige. Mayang gabi. Sir, sige. Action Reports, Afternoon Edition. And I will just ask no sang time, Mr. Pasaporte, because he attending sang isa ka importante nga meeting. Di mo na maka-aksyon, ginakilala na ining napatay sa nagluntad ng enkwentro dira kay inas ang aga sa may syudad naman sang Gilngan. Action Radio Philippine Standard Time na 5:53, magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamong ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat din yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor na karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto pila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Wa gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Kakurog-kurog. Pinala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na size 4 na. Oy, pasensya gid mga ka-aksyon sa mga minsay nga wala nato nabasahan. Naging cater lang kita nga balita may angod sa update sa encounter nga nagluntad sa may syudad naman sang Gilngan sa Negros Oriental. Riban yung minsay ato na magabawi kita mga ka-aksyon buwas sa ato man nga pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Pero lapaw nakita sa panahon mga ka-aksyon, madamo gid nga salamat sa inyo man nga pagpakigupod diri sa ato nga pagpangalagad. Subong nga hapon Lunes kita Nobyembre 21, 2022. Salamat sa ato nga patultuna para patrol aksyon Zil Minardo po
po dira kay Aksyon Papang Nixon Tahom. Aton yung News Center Action ang Defensor Lisay. Diri naman sa Studio A Master Control sa ito naman yung technical side po naton sa Aksyon Henry Ispolgar kag Aksyon El Rey Dutillos. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon ang Defensor Lisay. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, Aksyon Jan Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubuman o kun kabudlayan. Hindi inihampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!